Matahom panaad sa Negros-inspired face mask ginbida sa mga designer sa probinsya sang Negros Occidental. Panaad nga mag-unungay sa tunga sang pandemya kausa sa likod sang ila online campaign. Inibalita nga aton gintutok ka. Linibo kung tani ka mga negrense kag turista ang naghihinugyaw sa kasadya sa pagsaulog sa Panad sa Negros Festival sa bunga tuig. Apang bangon sa pandemya, malinong kag maluya ang Panad Stadium, malayo sa garboso nga selebrasyon. Gani, nagtingob ang mga designers ng probinsya, agud pa sidunggan ang Mother of All Festival sa Negros. Pagi sa pagdisenyo sang face mask nga nangin parte na sa new normal. Ginrepresenta sang tag sa ka-designer ang festival sang ilang banwa o konsyudad. Tinutuyos ang online campaign nga maghatag sang paglaom sa mga designer labi na sa mga tuman kaapektado sang krisis matapos ang hinaling nga pag-untat sa events industry. Kinahanglan naton ang pagbinuligay, kinahanglan naton ang pagsuportahan kapag hinirupay sang tagsa-tagsa. Ang young designer ni si Steve, terno-inspired ang mask nga simbolo sang kabakod sa mga Pilipino. My panaad amid this pandemic is to simplify our lives. This global pandemic is a wake-up call for us to focus on what really matters. Sa likod sa mga madinuagon nga face mask, ang handom sang tag sa ka-designer nga malampuwasan ang mga pagtilaw. My panaad amidst this pandemic is to continue to support our frontliners by sharing my talents in making PPE and masks. Wala man sang selebrasyon sa bunga tuig, apang promisa sang negrense designers ang mas matahog nga konsepto sang costumes kag performances sa tion matapos ng pandemya. Panaad nila ang pagbuligay nga isa sa mga prinsipyo sang Panaad sa Negros Festival. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.